Baula Carlota City Police Office ginsorpresa ang isang bata sa isa ka person deprived of liberty para sa iya kaadlawan. Happy birthday! Apisan nga nahunong sa BJMP La Carlota ang iamay. Kag wala obrang iloy na dayon sa gihapon. Ay espesyal nga kaadlawan sa tatlo ka tuig nga si Benji. Sa pagpanguna ni Patrolman Mangkas, ang mascot sang kapulisan, dream come true para sa bata nga maghuyop sang kandila sa chocolate cake. May mga pagkaon pa nga dala si Mangkas kag syempre ang mga madinoagon nga balloons. Ang post ng La Carlota City Police na nag-viral matapos naging palagyan agud madayon ang simple apang memorable nga birthday celebration ni Benji. Pila ka netizens ang nagpabutyagman nga maghatag sang regalo sa bata. Sa La Carlota City Police, ilabi na kay Patrolman Mangkas, madamo nga salamat sa inspirasyon niya inyo gindala. Ang inyo birthday surprise sa bata ang pamatuod nga bisan pa pandemya nagapadayon paghatag sang good vibes, pinagi sa good deeds. Padayon lang mga kapuso sa pag-hashtag Spread Kindness.